kag ang mga tinuga sa kalangitan. Agod nga pagkahukman sila sang ila ginahimo nga sala. Kag hindi nga mga tawo na dulaan na sila sang ila maayo nga pangunguna kag pametsaro. Tungod sang ila nakita sa kawaan, ang iban nagapanago sa kuiba, sa mga guba nga building, sa mga buho nga ila ginapinanghimo, at sa mga dalagko nga bato nga pwede nila mapanaguan kag mapalipdan. Agon nga malikawan nila ni tanan ang nakatabo. Ang iban nagasinggitan sing mabaskog. Tumbahay kami kapalipdan kay ini sila hindi na makagwanta sa mga matasang isa nga nagalingkod sa trono kag ang kaakig sang kordero kay nagabot na ang adlaw sang iya pagtimalos. Yari na. Kag ini nga mga katawan nga nakakalabinan sa duta nga wala na markan sing sapat nga wala nagluhod ka nagsimba sa iya. Ini sila mga panumbalik sa Dios kag magahinulsol. Hinulsol sila. Sing bugos nila nga tigipusoon. Kag mga duko sila nga may dako nga pagtahod nga nagasiling. Nagapangayo sing kapatoran sang ila nga ginahimo nga sayop pagsala. Ay sila magasimba kag magadayaw sa Dios. Nagamhanan, nagtakos man nila nga pagdayo kay sisili simbahon ang kordero nga yara sa tuong nga luyo. Nga bisan pasing una, ini mga katawhan nga wala nakikilala kay Kristo nga anak sang Dios, nga ila manluluwas, kag ang mga kaaway sing taga-Israel, ini sila magabalik sa Dios kag magahibi, kag nagapakitluoy at ang Diyos makabugnaw ng iya kaakit sa sining ng mga tao. Ang Diyos handa pa siya sa gyapon sa pagbatong sa sining ng mga tao. Nga bisan pa, nagpagusto na lang sila sa paghimo sing sala kag tanan nga klase sing kalautan kag kalinan. Kag ang Diyos handa pa siya gyapon sa pagbatong kag pagsabat sa sining ng mga tao nga nagasiling. Siya, yari ako, buligan ko. Kamo kay tungod ang aton Dios maluluyon kag mahigugmaon. Kay wala siya nalipay nga ang iya mga tawo nga gintuga nga malaglag. Kag ini naman ang mga katawan sang Dios nga taga Israel nga mga buhi ka nagkalabilin. Sila ini ang magasugata sa kay Kristo nga magapasulod sila sa Jerusalem. Upod ang isa nga nagaling nga nagapungko sa trono kag ang mga hangaway nga langit nun nga nagasinggitan sila nga nag-abot na ang aton manluluwas nga pini nga pangulo nga halin sa kaliwat ni David, dayawon ang kaliwat ni David, dayawon ang Dios. Kag nagahibi sila sa kalipay nga nagasinggit ang among kaluwasan nagikan sa amon Dios nga nagalingkod sa trono kag nagikan sa kordero. Nagasinadya ang mga katahwa kag nagapinalakpak kag nagakanta sing malipayon nga may pagdayaw sa Ginoo. Kag nagabayaw kag nagahinugyaw ang ila ulo nagaduko tanda sa pagtahod sa nila sa Ginoo. Tungod sing dako nila nga kalipay nga ila nabatagan si ila tigipusoon kay nag-abot na ang ilang mga manugpangapin kag manluluwas kag pinili nga pangulo sang Dios nga maduga na nila nga ginahulat sa kalibutan. Ang Ginoo magapanaog gikan sa sidlangan. Sa Middle East. Ag ang isa nga nagalingkod sa trono, ag ang mga hangaway nga langit nun, upod ang iya tanan nga mga tumuluo nga iya ginuwas. Ag ining dako nga suba sa Ipretes, nga nagmalamangin isa ini kadako nga dalan. Ang Dios nagasiling. Magahimo ako sing malapad nga dalan,
nga magalakbay sa kabukiran kag sangdalan nga pagaagyan sa akong tawo. Ang akong tawo magaabot halin sa malayo nga duog, halin sa abinhang kag nakatungdan, kag halin sa sini kag nakatungdan. Ang sini nga duog isa ini ka syudad nga na bagatan sa Egypto sa diin madamo nga mga Hudyo ang nagapuyo dito. Kaya ini nga dalan ginatawag balaan nga dalan nga may isa ka suba nga magadala sing kalipay sa syudad sang Dios ag diri magaagi si Kristo upod ang iya nga tumuluo ag ginluwas sa sini nga dalan. Ag amo ini ang libro ni Isaiah 35:8-10. May malapad nga dalan dito nga ginatawag balaan nga dalan nga wala sing makasasala nga makaagi na nga dalan nga wala sing buang-buang nga makapatalang sa mga nagaagi dito. Wala sing mga leyon dito. Wala sing mapintas na sapat nga makaagi sa sinang adalan. Ang mga ginluwas ng Ginoo magapauli paagi sa sining adalan. Magaabot sila sa Jerusalem nga nagakasadya, nagakanta, nagasinggit sa kalipay. Kag nagakasadya sila sa walay katapusan. Kag mahilway sila sa kasubo, kag kalisod. Ang si Kristo magaabot sila sa Jerusalem. Kag magatindog sila sa bukid kag magatindog siya sa bukid sang Olibo sa sidlangan sang Jerusalem. Kag ini ang bukid sang Olibo sa sidlangan sang Jerusalem. Amo lang ini ang bukid nga wala nahalitan sa tanan nga mga kalat ang nagabot sa baba. Ang si Kristo magatindog sa sini nga bukid, ning bukid sang Olibo, mapihak ini nga bukid. Ini nga bukid sang Olibo, mapihak ni halin sa sidlangan, tob-tob sa nakatungtan. Ag may mga tuhaw nga isa katako nga kapatagan sa ubos. Ang kapatagan nga malapad nga nagtuo amo ini ang ginatawag nga husapat. Ag ining husapat nga malapad nga kapatagan ag diri tanan nga mga kapungsuran agod nga pagahuman. Ang siling sang Ginoo dapat maghanda ang kapungsuran ag tipunon sila tanan ag dalhon sila sa kapatagan sang husapat. Ag dito ang Ginoo magalingkod sa paghukom sing tanan nga mga kapungsuran sa palibot tungod sing tanan ginahimo nila sa akon tawo. Kag ang katunga sang bukid magaidog paaminan. Kag ang katunga pabagatnan. Kag ang nabilin nga pinakamataas nga bukid amo ini ang ginatawag nga Sayon. Ang syudad sang iya balaan nga bukid ang Sayon, ang bukid nga mataas kag matahom. Ang syudad sing gamhanan nga hari magadala sing kalipay sa bukos nga kalibutan. Ag diniman ang bag-o nga panahon sa bukid sang Sayon patindugon diri ang nanungod sa palaabuton nga templo. Ining templo may tubig nga magatubod halin sa idalom sang alagyan nga magailig pakadto sa sidlangan kag diin ang templo magaatubang. Ini nga tubig magailig sa duta pakadto sa sidlangan sang Jordan kag pakadto sa patay nga dagat. Kag ang tanan nga mga pungsuran magabuli sa taga-Israel agud patindugon ini nga templo. Ang ilang bader, ang bag-o nga templo mahimaya ang pasang sang sadaan. Ang diri si Kristo magalingkod si iya mahimayaon nga trono sa bag-o nga panahon nga sing una si Kristo nagalingkod sa bukid sang Olibo. Ag diri niya gintagna ang tanan nga mahanabo sa kalibutan sa iya gintuton-an. Kay si Kristo magabalik sa sini nga bukid sang Olibo kag magapungko siya bilang isa ka hari upod ang 12 ka apostoles nga iya ginpangakuan. Ang ining Jerusalem patindugon iniliwat nga may dalan nga maligon kag mabakod. Patindugon ni sa sulod sing malabig nga tuloy. Ang ini nga pungsod sang Israel diri ang gitumanan nga ginpangako sang Ginoo sa kay Abraham. Paagi sa kay Abraham, ini nga pungsod sang Israel man isa kadako nga gamhanan nga pungsod
iya sa iya kaliwat sa palaabuton. Ag sa paagi kay Abraham, pakamayuhon sang Ginoo ang tanan nga nasyon sa kalibutan. Dayon si Kristo may isa kagamhanan nga hari sa bukos sa kalibutan. Ang tanan ng mga katawan sa taga-Israel nga pinangbihag sa mga kapungsuran, ibalik nila ini sa Israel. Kag gusto sila nga daw paangay sing isa ka bata. Kag ang tanan ng mga katawan nga gikan sa malayo nga duog, ang mga dalagko nga pungsod, ang mga syudad magaabot sa Jerusalem. Kag magapangayo sa pagbindisyon sa ila, kag magadayaw sila sa Dios. Magataklad sila sa bukid sang Ginoo, kag magadala sila sang ila manggad. Pagkadalon kag punon ang templo sa manggad. Ang tanan nga mamanggad sa malayo nga kapungsuran, ang ila pilak, bulawan, naghalin sa tabok sang kadagatan, magaabot ang ila manggad kay ihatag sa Ginoo. Pagtama gid kadamo nga bisan pa ang mga tawo makakuha sang iya bahin kay ining Jerusalem main syudad ini nga balaan kag balaan nga Dios sang Israel. Amo ang magabuot sa tanan nga mga kapungsuran sa adlaw. Amo ang magabuot sa tanan nga mga kapungsuran sa adlaw kagabi. Ang pertas ng templo bukas kag ang mga katawan sa tagsa-tagsa ka mga pungsod mga karika mga simba sa Ginoo dire sa Jerusalem. Kag ang tanan ng mga pungsod sa duta magasimba ka magatuman sang ila ka galingon Dios, pero magasimba sila kag magatuman sa Ginoo nga aton Dios sa walay katugtuban. Magataklat sila sa bukid sang Ginoo, agud lang taong kung ano ang kabubuton sang Dios nga para sa ila. Magalakat sila sa dalanon nga ginpili para sa ila. Ang gintudlo sang Ginoo gikan sa Jerusalem, ang isa ka duog sang kalipay nga walay katapusan. Nga ang tanan nga mga pungsod magaisa kag magasaka kag magasimba sa bukid sang Ginoo. Kag magaupod sila sa tawo sang Dios nga taga-Israel nga magasimba kag magadayaw sa Dios. Kaya amo ini ang ginasiling sang kasulatan. Magapuyo kag makig-upod sa ila. Mapuyo kag makig-upod sila ako nga mangin ila Dios. Kag sila mangin akong tawo sa liwat. Mga hintel magakalipay kamo upod sa mga pinili sang Dios kag liwat. Ang tanan kamo mga hintel dayawan ninyo ang Dios. Ang tanan kamo mga tawo dayawon ninyo siya. Kag siya ang kasiling. Mga karing isa kaliwat ni Jesse, bayawon siya sa paggahom sa mga hintel at sila tanan magalaom. Kaya amo ini ang gina silang sa libro ni Hosea. Ang mga tawo nga hindi akong tawo, pagkatawgon ko na nga akong mga tawo. Ang pungsod nga wala akong ginahigugma, pagkatawgon ko nga akong hinigugma. Kaya amo gid ang duog, kaya gina silang sila. Hindi kamo akong tawo, dito pagkatawgon ko sila nga mga anak sang Dios nga buhi. Ang nabilin nga buhi magakanta sa kalipay, dayon ang mga dalaga magasaot ka mga kalipay, kag ang mga lalaki na pamatanon, kag ang mga tigulang magahinugyaw. Ang yara sa nakatungdan magasugid sa paggamahanan sang Ginoo. Kag ang yara sa sidlangan magadayaw siya. Ang mga tawo nga nagapuyo sa baybayon magadayaw sa Ginoong Dios nga taga-Israel. Gikan sa malayo nga bahin sa kalibutan mabatian na naton ang pag-aambahanon mga ambahanon sa pagdayaw sa Israel. Ang matarong nga pungsod kay sa panahon niya hindi na makita sa mga bugalon nga mga tawo nga magahambal sing lain nga mga lingwahe kaya hindi ninyo mahangpan. Ang magauntat na ang bugal sing tawo. Ang iya matinataason nga tawo masumpo. Ang Dios magatugas sing bag-o nga langit kag duta. Tungod sa gahom sang Dios nga hindi matungkad ang tanan nga mga butang sa kawaan kay sa duta pagabaghon. Tungod ang tanan nga mga butang sa kawaan pinapatalang sila kinaandan nga alagyan. Kaya ang tanan nga sa kawaan nga mga butang magausoy sila sing bag-o nga alagyan. Kag kasubong man
ang atong planeta. Ang adlaw sa kalangitan magasanag sa 7 ka pilo nga iya kinaandan. Ang bulan magasanag subong sang adlaw. Ang klima sang kalibutan magabugnaw. Ang init sa disyerto hindi na makahalit sa tawo. Nga wala na sing tigtulog na o kunyelo. Pag wala man si pagkaon nga makalayit sa tawo. Pag wala si may magaabot nga pamisti, kalamidad, kalalatan, paghingabutay, gira, magaabot sa kalibutan. Ang kagamo, sing tanan nga pungsod sa duta o sayon niya. Kag manginhukom siya sa tunga sa mga gamhanan nga pungsod. Ang mga pungsod nga gamhanan, sing una, mapalida ni pareho sing yapok. Hindi na makita. Ang mga kapungsuran, hindi magapasakop sa gahom sa Kristo. Ang wala nagaalagad sa iya, malaglag sang bukos. Ang tanang nga nagatamay sa Ginoo sang una, magaduko kag magasimba sa iya tiilan. Dayon ang tanan nga buhi gikan sa kapungsuran, na nagsalakay sa Jerusalem, mga kadto dito sa tagsa katuig nga mga simba sa Ginoo. Pag ang mga kapungsuran nga hindi magtuman sa Ginoo, pagasilutan. Pag makapadala siya sing makahalalit nga balatian, dayon hindi na magaulan ang iladuta. Ang tanan nga mga kapungsuran sa bukod sa kalibutan, kag ang mga katawan sa duta, magapaidalom sila sa gahom ni Kristo. Sila makaabot sa Jerusalem kag magataklat sa syudad sang aton Dios. Sa iya balaan nga bukid nga nagadala sing bulawan insenso sa pagsimba sa Ginoo kag makagagahom subong hari. Nga ining aton Dios, amo ang aton Dios nga walay katapusan. Ang gahom sa pagnumala sang kalibutan iya nakaroon sing aton Ginoo kag ang iya Kristo nga magahari sila sa walay katubtuban. Ang mga tawo sa dito malinaw kag wala na sing kataalagman, nga wala na sing hinibi dito, wala na sing papanawag sing buli kag wala na sing may magamasakit. Ang tagsa-tagsa ka mga buhi, mga kabuhi sing malabig kag siya ang magatoy-toy kag magapagiya sa aton tanan nga mga tion sa palabuton nga gamhanan niya nga mga katawan sa bugos nga duta sa 1,000 ka tuig nga may kalinong kapag idait ang bugos nga duta. At ang masunod naman naton nga mga topiko. Amo ang bugna 718. Ang 144 kalibo ka mga tao sang Diyos. Kag salamat yun sa inyo tanan. Oh.